Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,
Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga daw Webes, Agosto 5, 2021. Ako ang inyong atag balita Aksyon, Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Bacolod kag Negros Occidental nagapabilin nga Delta variant free. Lacarloto LGU nagpandam sa publiko batok sa scam sa pag-deliver sa pagkaon. Sa balita national, COVID-19 vaccination hindi required sa trabaho sunod sa DOH. NBI investigahan ng hoarding sang oxygen tanks kag medical supplies. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Balita Evening Edition.
Lasay sa 3 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagkaron sa detalye na sa mga balita lokal. Game karon sang Department of Health Region 6 spokesperson Dr. Daphne Churibang wala sang Delta variant sa may syudad sang Bacolod. Suno kay Churibang Region 6 sa mayroon sang 4 ka kaso sang Delta variant kung sa din duwa diri sa may probinsya sang Iloilo, isa sa may syudad sa Iloilo kag isa man sa Antique. Suno kay Churima sa sitio Bacolod, Barotac, Iloilo ang buot sinisiningon nga may Delta variant kag hindi Bacolod City. Samtang 15 naman ka kaso sang Alpha variant ang sang COVID-19 ang na-report sa may Region 6. Ito ang gikan sa Antique, 4 sa may syudad sa Iloilo, 2 sa probinsya sa Iloilo, isa sa Capiz kag isa sa Negros Occidental. Gipahayag man sining nga may naglambot naman sa 23 sa na-record nga kaso sang Beta variant sang COVID-19. Ang 16 ang gikan sa probinsya sa Iloilo, 2 sa may Iloilo City kag isa sa may Capiz, isa man sa Clan Antique kag Negros Occidental. 4 ang na-record nga kaso sang Theta variant o P3 sa probinsya kag syudad sa Iloilo, Guimaras kag syudad sa Bacolod. Suno kay Churima, madugay ang pagbato nila sa report bangod isa lamang ang Philippine Genome Center sa Pilipinas nga nagaproseso sang nagkalinlain nga specimen. So ang aton nga ang erato may error lang gid siya nato nga gusto i-clarify. Ang na-mention natin gina nga may Delta variant sa Bacolod City. However, ang ni siya ang wala ni siya zero nga Delta variant sa Negros and Bacolod City. Nabatian ang pagklaro ni DOH-6 spokesperson Dr. Daphne Chorima. Yara pa lamang sa 40% sa mga kapulisan si dalom sa Negros Occidental Provincial Police Office ang nakabato na sang COVID-19 vaccine. Suno kay NOCPO PIO Police Lieutenant Abigail Dinasco, sa 2,246 ka membro sa kapulisan kag NUP sa probinsya, 830 pa lamang ang nabakunahan para sa buligman sang tag sa mga local government unit. Suno kay Dinasco, madamo pa sa kapulisan sa probinsya ang nagahulat sa natala nga schedule para sila nga second dose. Sa karon may 3 pa ka mga municipal police station sa probinsya ang nagahulat kung saan ang mampisahan ng bakuna para sa mga pulisang Banwasang Pulupandan, Pontevedra kag La Castellana. 36 to 40% kasi po ang ating total strength po dito is 2,246. 830 na po na napakunahan. So, andun na sir, almost half na po tayo sa number ng personnel. Including na po sir ng ating NUP dito. Nabatian si NOCPO PIO Police Lieutenant Abigail Dinasco. Sa iban nga balita lokal, ginapanumdum sa lokal gobyerno sa siyudad sa La Carlota sa ila mga pumuluyo nga mag-andam sa scammer nga nagapanawagod magpa-deliver sa pagkaon o kung anuman nga produkto. Ini kasunod sa natabo sang Merkules sa hapon. Sa diin isa ka negosyante nag-deliver sang food items sa Balor 8,000 sa may City Hall sa La Carlota. Sa pandamagin post sang siyudad pagi sila official Facebook page nga may La Carlota. Again, pahayag sining base man sa panugiron sang nag-deliver may nagtawag sa ila nga nagapakilala ang opisyal sang syudad kung nag-order sang pagkaon. Suno pa sa biktima nagahambalang scammer sa lingwahe nga Tagalog.
Sagnag to gamit ang cellphone number nga 0965-860-9712. Desyembre 2020, 5 man ka mga restaurant ug food establishment sa Bacolod City ang nabiktima man sang food order and delivery scam. Gamit naman ang ngalan sang pila ka mga opisyal sang syudad. Samtang subong adlaw, ginumpisahan na ang satellite voters registration sa Negros Occidental. May kang tanan sa 2022 nga eleksyon sa schedule sang Commission on Election upon Comelec Negros Occidental. Alas 8 sang aga tubtub alas 4 sang hapon subong adlaw. Ginpatigayon ang rehistrasyon sa Tamlang Covered Court sa may syudad sang Escalante. Alas 8 sang aga hasta alas 5 naman sang hapon sa may Payaw Covered Court sa Banwas sang Binalabagan kag urong Barangay Hall syudad sang Kabangkalan. Ining registration magalawig tubtub Agosto 3 2021. Magluwas sini may nauna man nga satellite voters registration ng Comelec sa pila ka mga sangasang Robinsons Mall sa Bugos nga Pilipinas. Ang voter registration sa mga tatakan sa Comelec ang ginapadayon umpisa Setyembre 1, 2020 matapos ang 5 kabulan nga suspensyon bangod man sa COVID-19 pandemic. Lasay sa 18 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa katapusan nga balita lokal, patay na sa gindangat sa Murcia Health Unit. Piles Barangay Salvacion Banwas sa Murcia sang Merkules nga adlaw kon kahapon. Gain kalang biktima kay Jeepney Jamon, residente man sa nasamit nga lugar. Sinisyal nga pagpangusisa ni Police Captain Gerald Moyang Hepe sa Murcia PNP. Gin aligara nakainom ang biktima kag samtay nagapanglakato ni pauli sila puluyan. Aksidente nga nadanlog kag nahulog sa suba nga gintunaan sang pagkalumos sini. Gihingago padala ang biktima sa Murcia Health Unit apang gindeklar nga dead on arrival. Pagiman kay Dr. Raymond Antonio Magwad. Ang bangkay sang biktimang nahaya karon sa Eastern Hills Funeral Homes. Sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 19 Action Radio Philippines Standard Time. Vitamin C balang ginap. Pamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon.
Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, kadayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Sa Aksyon Radio Philippines Standard Time, DT
Kagaron sa detalye na sa mga balita nasyonal. Hindi mandatory ang pagpabakuna kontra COVID-19 para magtrabaho. Ang Department of Health ang nagpagawa sa Advisory No. 1 Series of 2021 sa Labor Department nga nagapahayag nga tanan nga employer ang makapangabay lamang sa ilang mga empleyado nga magpabakuna pero hindi ini-required. Suro sa DOH, ang sinuman nga empleyado nga nagdesisyon nga hindi magpabakuna ang dapat hindi pag-i-discriminate batok sa terms of employment. Sa dalam sa Republic Act No. 11525 o COVID-19 Vaccination Program Act of 2021, ang vaccine cards ang wala ginakonsiderar nga dugang requirement sa pagtrabaho. Samtang nagpasiguro naman ang Malacanang sa publiko nga ang gobyerno ang hindi maubusan sang pondo para sa ayuda sa mga pamilya nga maapektuhan sang enhanced community quarantine. Sa lugar Presidential Spokesman Harry Roque, base man kay Finance Secretary Sonny Dominguez, ang available nga pondo ang ginalakpan sang dividends sang government-owned and controlled corporations kag savings gikan naman sa nagkalilain nga government agencies. Kuno kay Roque ang Kongreso ang posible man nga makahatag sang supplemental budget kung kinahanglan na. Una nang ginpahag ni Roque nga magagasto ang gobyerno sang 13.1 billion pesos para maghatag sang ayuda sa mga low-income families sa Metro Manila sa duwa ka semana nga ECQ umpisa buwas nga daw Agosto 6 kag magalawig tubtob 20. Sa katapusan nga balita national, nag-apelar si Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa National ITF nga halugan ang mga restriction sa mga tao nga fully vaccinated kontra COVID-19. Suno kay Marcos, dapat automatic nga pabigon bilang authorized person outside residence o kunapur ang mga bakunado sa isa ka pamilya para madamo nga miyembro ang makahulag kag makabulig. Ini ang apelasyon ni Marcos kasunod gipatuman ng ECQ sa NCR Plus sa bubble para mapunggan ang pagdamo sang kaso sang mas makalalaton nga COVID-19 Delta variant. Sa balita, nasa aksyon! Lasay sa 29 Action Radio Philippine Standard Time. D3 bayo mga ka-aksyon na Lasay si Media Action Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Huwebes, Agosto 5, 2021. Salawat ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!